pa ang awayon. Sila nakabulan ng naglabay, ang mga utang nila kay Inday. Wala pa nila nabayaran, nila naging kalipatan. Kung imo masukat sa dalan, ining tao nga pala utang. Pulpili ko sa pihak na dalan, nahadlok sukton sa iya utang. Kada ko sa imo nga utang, dapat imugid nga bayaran. Ang imutanan nga mga ulam sa adlaw nga bintugan. Kung mangutang, lipay-lipay, kung sinuktanay, away-away.